wala infeksyon. Alams na paladidi, lauric acid. Ang lauric acid, amo nang pinakadamo nga klase nga medium chain triglycerides nga makita mo sa D3 Bio. Ang mga pagtuon nagpakita nga ang lauric acid kaya niya patyon or pauntaton ang pagtubo sang gitawag kagaw nga TB. Hindi ka gali TB-hon kung adlaw-adlaw ka gainom D3 Bio. Siyempre, ang monolaurin niya nga mapurma sa aton sulod lawas after nga nainom mo ang D3 Bio, pinaka-epektibo nga kaya niya patyon ang kagaw nga virus. Even HIV no? Kaya niya patyon sa adlaw-adlaw, sa tayuyon mo, sa padayon, sa wala untat mo inom sa D3 Bio, pwede o kaya niya patyon ang gitawag HIV nga virus. So, ang HIV nga virus, gatake mo lang na sa imo kung ang imo nga immune system pigaw na. Galing ang nakanami lang sa D3 Bio, pabakuron imo immune system, at the same time, kaya pagid niya patyon ang kagaw. Naka-relax ang imo nga immune system kung ikaw naka D3 Bio. D3 Bio! Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tumanagid ka malipaton, itry namon patumaron sa D3 Bio. Ilang kabula, nagbalik normal ang paminsaron ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio, yung may VCO. Ang VCO, yung may D3. Mga butika. So may ara ka na lauric acid, no? Halin sa D3 Bio. Dugangan tapagid, isa ka medium chain triglycerides nga makahatag sa imo protection nga ara man sa D3 Bio, no? Ang caprylic acid, isa ka medium chain triglycerides nga makita mo sa D3 Bio nga kaya makapatay sang ginatawag nga kagaw nga Escherichia coli, no? Or E. coli. E. coli. So ini nga kagaw makatugan siya sang ginatawag naton nga urinary tract infection, UTI. So ang E. coli naga sulod ini sa puwertahan mo, sa puwertahan sang imo nga kinatawo. Muslim mga kababayan ni. Kababayanan kung halin siya sa puwerta man sang imo nga alatrasan, no? Kung babae ka mo, dapat kung maghugas ka mo sang inyo nga flower, halin sa una pakadto sa likod. Hindi halin sa likod pakadto sa una. So ang mga kababaihan gid ang makabenepisyo sang dako kung naga D3 Bio adlaw. Layo ka sa UTI. Sa UTI, no? Kay ang trinom gid yada mo tubig man. Kay ang D3 Bio may caprylic acid nga kaya makapatay sang kagaw nga nagatuga sang UTI. May kagaw nga nagakos kisang baho, mo pinakabaho nga kagaw mo. Nagakos sang magbaho sang iya ka flower ka babayi. Oy, nablang daw langsang isda. Uy, basi ka batsyag mo daw. Another benefit sa mga babae. Oo. Kung pala inom D3 Bio, layo sa baho flower. Hamot. Kagidi lang sa flower do ka. Sige lang na sila salom ang imo partner. Kag sa pagsalom sa partner mo, basi ang candidiasis magsaylo sa baba niya. Ni maputi-puti pa ng baba. So dapat basi hindi makabutwa Sir JP sang salom. Anyway, nami pang women's health ang D3 Bio. D3 Bio. So ang dugang pagid nga benepisyo Sir JP sang D3 Bio is epektibo man siya sa pag counteract sang ginatawag naton nga infection nga tugas sang gonorrhea. Oy, mga STD. Mga sexually transmitted disease. Kung sa aton nga dialect it's tulo, no? Tulo. So ma-remember ko sang una nga may ara gid kung makabatsyag sakit magpangi, aga pa sang kalibutan gapangulabo na Sir JP, no? Gasaka sila para mag-inom sang butong sang lubi. So ang isa gali sa rason is that lauric acid nga ara man sa butong. Pero iba gid ya kung extra virgin extra virgin coconut. Mas isog siya nga antibiotic kung nahimo na siya nga extra virgin coconut oil. Tiara na sa D3 Bio, amo na mga bintaha, malikawan mo mga sexually transmitted disease, malikawan mo ang UTI, malikawan mo ang TB, malikawan mo ulcer kung adlaw-adlaw ka gainom D3 Bio. D3 Bio! Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio! Ang D3 Bio, yung may VCO. Ang VCO, yung may D3. Mga butika. D3 Bio Health News. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upo kag sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX
DTX 500, diabetes arthritis mag-aayo. DTX 500, ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500, ang aton nga suplemento. DTX 500, epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500, mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, nabulig mapaniwang kay Dodong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mag-Spore Biotics, gatap na sang bacterial infection na nagatuga sang diarrhea. Sa Spore Biotics, sasig ang alibyo. Mag-klinika Spore Biotics na. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Mag-klinika Spore Biotics ka. Okay ka, may kape ka sa K5. Sa solid nga tagpalamati nga wala nagahalin-halin sang ilang radyo kag nakatutok pirmi sa K5 News FM Iloilo 88.7. Basi ikaw na ang amon madakpan kag makadaog sang isa ka box nga DTX Coffee Mix. Tutok na mga ka K5, diri lang sa kampyon nga istasyon. K5 News FM Iloilo 88.7. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahadit sa paghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Bumakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, Apanes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Yari ang testimonya sang aton mga ka-K5 na nagdaog sang cash prizes sa Suki Ayuda Promo matapos bagbakal sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Ako si Marita Mikin Pama, taga Barangay
sa Likanan, Pasig, nagdaog sang 10,000 sa suki ayuda pong sa K5 News FM kag Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Milton. Permigid ako nagpakal sa iya nga mga produkto kay nagabuligid sa akon balatian. Sa mga wala pa makatumas, testingin ninyo ang DTX 500, D3 Bio, may TC kag DTX Coffee Mix. Salamat Kim. Gani ikaw, kung luyag mo man magdaog sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center kag sang mga cash prizes, intra na sa Suki Ayuda Promo. Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM 88.7 para sa dugang nga mga detalye. Dali na mga langaw! Ari na ang paborito natin niya ila! Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, nagatak na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh, a natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM, Philippine Standard Time, alas 7:11 sagang oras. Ginadulong sa Tuscalwan sa Mighty C. Mighty C gitpabaskog nga alkaline nga vitamin C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Masgid pabasko, masgid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos.
Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos. On the spot. Komentaryo nga patas, kag serbisyo nga wagas. Ray Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Kampiyon, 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 kampiyon! Ang kampiyon nga tandem sa aga. Ray Espeja Umalay at Ted Ojero Francia. Foro de los Pueblos. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sa Iloilo. Good morning, Western Visayas. Welcome na mga ka-K5 sa aton sa nga pagpangalagad sa buong adlaw sang Miyerkules. Today is Wednesday, Enero 8 kita sa karon sa bulan sang okon sa tuig 2025. January 8, 2025 mga ka-K5. Sa tanan-tanan nga mga nagasulog sang ila kadlawan, happy birthday sa inyo nga tanan. Sa tanan nga nagasulog sang ila sini kapistahan sa mga barangay kag kabanwahanan, happy fiesta sa inyo nga tanan. Kamusta ang inyo sinibugtaw? Kamusta ang inyo sini nga adlaw mga ka-K5? Thanks God sa panibago naman nga adlaw mga kabyanan. Sa aton sini nga mga kauturan, isa ka manayanaya nga aga kag maramig nga kagahon para sa tanan. Nagadapya ang malamig nga hangin mga kauturan mga ka-K5 kaysa iban sini nga pungsod mga ka-K5. Nagaamat-amat naman ni change ang ila sini nga klima, ang ila sini nga weather. Sa aton sini nga mga ka-K5 kay ang iba ni ka mga pungsod nga gaulan o kung ginaulan sang snow, ang iba ni sila nag-transisyon naman pakadto sa spring season mo. Sa aton sini nga mga ka-K5, so ang snow nagamat-amat tunaw. Amo na nga kung kaysa diri sa aton ang dapya sa ngangin tuman ka ramig. Tiyang pamangkot dira sa mga naramigan kaparigos doon kamo. Basi ang ibanda kinandeng. Ang ibanda hindi man nga kuon nga naramigan pero kay kumo nga naburawan at esta na lang sa panibin kag pawisik-wisik sang tubig. Sang nano kung malate sila. Alas 7:16 aga oras sa K5 News FM Iloilo, Foro de los Pueblos program mga ka-K5. The People's Forum. Diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 mga ka-K5. Sa mga pinalangga naton nga mga suki, mga tagpramati naton. Umalin sa Primera Distrito pakadto sa Quinto Distrito sa probinsya sa Iloilo. Kag sa mga kaiping naton sini nga mga kaprobinsyahanan sa may isla kag probinsya sang Guimaras, sa Kalibo, Aklan, Kapisan, Tike. Sa aton sini nga mga kauturan, mga pinalangga naton nga mga ka-K5, nga mga KISS, K5 Iloilo solid supporters. Sa mga followers sang Discover Pototan Iloilo official Facebook page. I-like, i-share ninyo ang Discover Pototan Iloilo official Facebook page. Ang online partner sang K5 News FM Iloilo. Sa aton sini nga mga K5 taxi patrollers, way pa makaklaim sang San Onyo kaon premyo nyo ka K5 Blair Mutaliano. Do damo kamo kwarta doy kamo gana magkuha sa inyo sini nga premyo haw. Sa mga K5 taxi patrollers naton nga nagadalaog sa aton sining incentive program. Amo niya kung K5 taxi patrollers kasang K5 News FM, mapasa ka lang sang balita paglabot 100 points. May ara ka na sang 500 pesos. Sa aton sining nga mga K5, sa aton sining nga mga OFW abroad.
Mga online netizens naton nga nakatutok na sa official Facebook page ng K5 News FM Iloilo. Ang K5 News FM Iloilo 88.7 kag K5 News FM Iloilo official Facebook pages. Mabatian magita mga ka K5 live na live sa aton sini nga pagpangalagad pinagi sa aton sini mga social media platforms. Opo na dira ang aton sini nga YouTube kag TikTok channel. Amo man sa K5 News FM Digital Sara. Sa aton sini nga mga ka K5 nga naka-live man kag sa pila naton sini ka mga sister stations mga ka K5 dira sa may Pasig City. Live kita nga mabatian mo man sa Short FM Dumangas kag sa pila ka mga K3 FM stations sang aton sini nga Philippine Army sa Calinog, Leganes kag Miagao. Alas 7:18 sa aga mga ka K5 sa aton sini nga pagpangalaga diri sa K5 News FM Iloilo. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Kamusta kamotanan sa aton sini nga mga kulturan? Alas 7:19 sa aga sa aton sini nga pagpangalagad. Good morning Ma'am Raquel Gubatanga, Ma'am Maricel Baloro Kasiple. Nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad Ma'am Bing Space J, ka K5 Fred Pasgala, nakabugtaw na si ka K5 Fred. Samtang nagapangapisang Klinika DTX Coffee Mix, may kapi ka na nakadetox ka pa. Ma'am Mamayet Sapyo, good morning. Sa mga grupo ni ka K5 Fred, dadwek butwaaw. Lawlawaw, ik butwaaw. K5 Macjo Benebedes Pulateo, good morning. Sa mga grupo ni K5 Macjo Benebedes Pulateo, lawlaway kabutwaaw. Erlina Tilar Magoles, good morning. Ma'am Nadeline Sautong, Ma'am Nimya Panes sa mga taga Pasig City. Kag San Enrique chapter, lawlaw mga grupo ni Ma'am Nadeline Sautong, wake butwa. Ma'am Nads, do lawlaw ang performance Ma'am Nads out. Ang balik kay K5 Fred, tulog pa sila sir. Si Ma'am Maria Talia Michelina, way niya punaw ya. Balya, hoy! Pagburog, tauro ka mo dyan! Mamukaw ta dugay-dugay ka K5 Fred Sa aton sini nga mga ka K5 Edgar Badbadon, good morning. Alas 7:20 sa may mga klase, may opisina, way pa makahimos, way pa makadigamo. Sa aton sini nga mga ka K5 nga nami pang barikutot, nami pang tulog, nagatulo pang laway. Si nanay kay tatay nga nagangot pang angkla, gabutan nyo na kay way pa kahimos mga kabataan. Yoho! Alas 8 na dugay-dugay mo, pisa na ya klase mo, pisa na si mamang check attendance. Way pa kamo inyo ya makabangon da. Abi init na kamo da sang Klinika DTX Coffee Mix. May kapi ka na naka-detox ka pa. Ang kampiyon nga kape ni Dr. Amel Itangoy nga himo sa herbal. May ara sang chia seeds sa amargoso kag halin sa sugar cane extract halin sa panit sang tubo. Nga manggaranon sa antioxidant. Ara si K5 Fred Pasgala nagapanugid na kay Ma'am Luna Mundido. Ma'am Luna Mundido, good morning. Ang mga kagrupo taduay pakbutwaaw. Foro de los Pueblos. Pads Bautista, good morning. Nagapamatigid sa may kalye 20 Arak, Pasig City. Good morning again, Sir Pads Bautista. Alas 7:21 sa aga sa aton sini nga mga ka-K5. Diyon na nga kita magbugtaw sugatao ng mayong nga adlaw kay ganayari ng aton sini nga pagpamukaw. Hoy! Pagbararangon no kamo dyan! Ma'am Hazel Sibilia, Ma'am Hazel Tuos, Ma'am Helen Morales Sibido. Pagbangon doon kamo dyan, kag magpararigos. Adlawon tanaron dyan. Serja J. Mianillo, JC James Garvelies, Mary Jean Melinday Demet, Bugtaw ron! Di man ga bangon kagabugtaw man si Ma'am Hazel Tuos Susan. Ara malang gali nga mabugtaw ka malang gali.
Ang bali Ma'am Raquel gabutang gagadago obang radyo namon si radio maguba man ang speaker ba bugrabe man mabasulan pata ko maguba. Kaparigos ka na da Ma'am Raquel gubatang si kumpol pukawa na da. Hagada bisa bato-batupik kamudaga pa. Alas 7:23 aga mga ka-K5, welcome na sa pagpangalagad sa Foro de los Pueblos program sa Merkules ng edisyon sa pangalan sa serbisyo publiko. Kaming inyong kinanalagad ninyo sa kanginan, kaupo din sa tag sa kaaga ako, si ka-K5 Ray Espeja Umalay. Ted Aujero Francia, Merkules na nagadaguob o nag-ulan ganit diri sa syudad sang Iloilo Subong sa mga may office, may klase, dalagi ka mo jacket, kayo, kalo, payong, bonnet, kag hindi ka mo magpabasa sa mga nag-drive sa motor, suksok ka mo sa kapote, kag magtumarid ka mo D3 Bayo kag may TC mo ning aton pa batok sa pagkambyo naman sa panahon, maulan and dugay-dugay mainit naman and nag-adjust ang aton sa immune system. Para mabako ng immune system, tumar D3 Bio, DTX 500 kag may TC, available ini sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Product Centers, Pasay, Kalinog, Miagao, kag Haro, Iloilo City Branch. Sa mga nagapangape Subong or sa mga nagapamati kag iba nagapamahaw, ipadalon doon sa inyong breakfast ang healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Pili ka lang, may DTX Coffee Mix, may Pre-Bio Coffee, may DTX Premium Coffee. Kung kasulabang chan mo kung magpangape ka sa mga 3-in-1 yan nga damo sa kalamay, sailo ka na sa DTX Coffee Mix. Pareho kay Sir Eric Cose, sa sining oras ka pangape na sa DTX Coffee Mix. Ang una, pero bilang kasulabang chan niya. Pero nagsailo sa pagpangape, DTX Coffee Mix, very effective. Amo man si nanay niya, Lori Gose, si Ma'am Lori Gose, and Sir Eliseo Gose, sa barangay Dabong Haniway, gapang na DTX Coffee Mix. Sa may mga obligasyon na himos ka mo temprano kay hindi man namin nga ma-late ka mo. Ang dengue, ginapanugyan yapon sa Iloilo Provincial Health Office nga don't take chances. So bang ulan-ulan naman, nagkatinarang tubig sa mga botilya nga ini, kag iban pagi niya mga posible itlugan blasang lamok nga nagadalas ang dengue. Don't take chances. Kay sa naglikad nga tuig 2024, naglabot sa 11,800 ang kaso sang dengue sa probinsya parang ini sang Iloilo, may 33 nga napatay. And ini ang 542% nga mas masaka, ang mas mataas sa 1,800 cases sang 2023. So ang Oton, Leon, Calino, Ganiway kag Labunaw ay madamo nga kaso. So bilang corporate social responsibility sang K5 News FM, panumdum naton sa inyo nga ang pag-igo sang dengue hindi lang sa tion sang tingulan, kundi whole year round sa observation sang Iloilo Provincial Health Office. So para hindi ka mo maduktan sa malatian, tumata ka mo daan D3 Bio, DTX 500 kag may TC. Good morning sa inyo. Alright, ang oras sa 7:25, speaking of mga balatian sa aton sini nga mga ka-K5, kadamo na lang gid sa mga balatian sa palibot naton, dresway nga kinanglan naton nga papaguno ng aton sini nga immune system. Ang aton sini nga ikayong lawas mga ka-K5 batok sa sining mga balatian. Kaya yung mga balatian subong hindi lang pollution, hindi lang bakterya, hindi lang parasite, hindi lang virus. Sa aton sini nga mga ka-K5 kag hindi mo lang ni basta-basta ma-acquired kundi hindi mo lang ni kun nga ma-acquired sa akong diin mga ka-K5 no, sa aton sini nga mga kulturan bisan sa sulod sang panimalay pwede gid nga maglatnanay kamuda basta ma-infected ang isa ka tawo sa balatian no. Sa may US to may ara sang first nga human death bangod sa sining bird flu mga ka-K5 no. Sa aton sini nga mga kulturan ining bird flu o kung ginatawag ni sa mga medical terms sa aton sini nga mga ka-K5 nga H5N1 virus no, o kung isa ka human infections sa aton sini nga mga ka-K5, isa ka 65 anyos to nga pasyente sa Amerika ang na-hospitalize mga ka-K5. Di kung isip-isipon senior citizen naman, prote ang kung ikaw vulnerable, senior citizen ikaw, tapos kung pigado pang imo sini nga immune system, laban-laban mga ka-K5, ba posible gid nga maglala ang imo sini nga balatian, pananglitan nga madapuan o kung ma-infect ikaw sa mga kasubong sini nga mga viruses, no? Sa aton sini nga mga ka-K5, no? Tigina igo gid ni gilayon ang imo sini nga respiratory system sa aton sini nga mga ka-K5 kag hasta nga mangin isa ka critical ang imo sini nga kondisyon, ilabi na gid kung may mga existing ikaw nga mga balatian o kon may mga
ara ikaw sang kondisyon nga hindi manami mga ka-K5. So halong kita tanan-tanan sa aton sini nga mga kulturan diri sa Pilipinas. So far wala pa man kita reported nga may mga kasubong kita sini nga mga kaso sa aton sini nga Department of Health, no? But then ang aton sini nga ginakabalakan kag ginaliwat-liwat perme nga ang mga balatian nagabalik-balik lang ni mga ka-K5 ining hilanat ubo trangkaso sipon nga halin sa mga pollution, halin sa virus, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 kag sa mga bakterya. So dapat papagunon talawas naton amo na nga everyday gina-remind kamo nga mag-inom kamo sa mga produkto ni Dr. Amil itang oy kag magkaon sang mga masustansya nga mga pagkaon kag mag-exercise mga ka-K5. May threat naman gani sang human metanomovirus ining HMPW. Nga daw trang kaso man gyapon daw enhanced nga klase sang coronavirus disease bala. Nga halin sa China may ubo. Tapos ining gapangatsi ka gasiyak ka kun mag-ubo tapos ang tutulan mo masakit lang tubog, may rashes, may hilanat. So subong diri sa Iloilo nagaulan naman babakuron tagid immune system ta paagi sa pagtumar sa mga produktong ini sang klinika. Kag ang nami sini kay before ka mo magtumar, pwede ka mo ikapamangkot sa mga in-house doktor available sa product centers Kalinog, Pasig, Miagaw, Kagharo, Iloilo City Branch. Nga hindi lang ka mga blind follower bla nga nagtumar lang ka mo kay nabatiin nyo sa radyo, kundi naatagan ka mo kay gin-explain sang experts ang doctor kung nga ang kinanglanggid ang D3 Bio, DTX 500 MyTC sa imo nga lawas. Ang outbreak ini sang human metanomovirus HMPW ang hapos ini nga mag-transmit paagi sa ubo. So ginapanugyan gid sa mga nagaubo nga suksok mo face mask. Kag kun alang-alang abing face mask kag way ka sang panyo or sibin abis imo bulsa, better nga tabuan na imo nga kamot paagi sa may imo blang siko dampi mag-ubo. And kapilo sa mga enclosed no alcohol, kung mamuhin ka panghugas gid tubig kagabon. Kagang kuko nyo pa day na hindi pag i-allow nga laba ang kuko blang nga may nagatiner nga mga kuan blang nga mga higko kay isa na sa mga nagadalas ang balatian and paligo kung nagsulod ka sa mga lugar nga damo virus hospital mga mataw nga lugar bla usually gatapik na sa bayo. Mangin conscious kita kay mabatuan tin mga balatian ini pagi sa pahuway, kaon laswa, kaon prutas, inom damo tubig, tulog kag magtumar sang mga food supplement kini nga gina-recommend naton sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ining human metanomovirus nga ni HMPV nga ni actually dugay naman nga existing dito sa China galing kay ti na highlight lang ini siya bangod sa several cases no nga na record no dito sa may pungsod China nga do medyo nagtaas ang ila sini nga kaso. Kung wala sang mga infected person or individual dabi no nga carrier sang sini nga virus nga magsulod sa pungsod just like for example sa Pilipinas or sa ibang nga nasyon, still we really need to take care of ourselves kay nga man ang hangin bala ining mga virus kung kaysa galutaw ni hangin mo sa aton sini nga mga ka-K5 ti bisan ara pa na didto mga kuturan sa iban nga nasyon kung palido na sa hangin nga palidon pakadto sa iban nga mga nasyon sa aton sini nga mga ka-K5 kag ma-acquire mo diri mismo sa sulod sang Pilipinas sa aton sini nga mga ka-K5 pwede gid kag posible gid sa aton sini nga mga kuturan amo na nga that is why importante ya sa tanan nga dapat nagahalong kita ginapapag-ontang aton sining immune system nagainom kita sa mga suplemento dira kag nagakaon kita sang mga rich sa vitamins and minerals nga mga pagkaon. Alas 7:32 sa aga sa aton sining mga ka-K5 sa aton sining mga kuturan diretso kita sa pila naton sining mga labing talulupang doon nga mga balita mga tupiko naton mga balita nga natipon sa aton sining mga unit field reporters sa aton sining banwa nga pagpangalagad. Antes ang aton sining mga headlines sa subong nga aga sa Foro de los Pueblos program. Yari na ang aton sining mga importante nga pahibalo.
D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka atlet. Dako gid ani bulig sang D3 Bio. Tungod ginapapagon niya akon maskulo sa adlaw-adlaw kong aktibidades pareho sang pag-ehersisyo. D3 Bio. Ang D3 nga may visio. Ang visio nga may D3. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million ORAC unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Ang DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Mundo Tausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butik. Ang kampiyon nga istasyon K5. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Alas 7:33 sa aga oras sa K5 News FM Iloilo 88.7 mga ka K5. Diretso kita sa mga headlines sa subong nga aga. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Nerva Lumbo, good morning. Nagapamatigid dira sa may Dumaraw, Capiz. Sa mga balita, sa ato sa nga mga ka-K5, sunog nga nagluntad sa distrito sang Lapus kahapon. Nagtugas ang isa ka casualty senior citizen patay sa sunog. Sa aton sa nga mga ka-K5, bilauntang pinakalites nga sitwasyon dito karon. Upod kay ka-K5 Kimberly Caluyo. Aton sa nga chief of reporter mga ka-K5, sitwasyon sa mga pumuloyo matapos magluntad ining sunog kag pila ka bilog ang mga totally damaged kag partially damaged. Amo man mga ka-K5 ang halit kag imbilin sang sining sunog kag ano ang ginhalinan. Ang sunog do pila na ni sa isa ka bulan subong nga January do sunod-sunod na ni mga ka-K5 bo. Sa atong sining mga kutura na mo nang ginambal nga way ginipili basta gani sunog nga ginatawag hindi kon nga sa bulan ng sa Marso. Halong gid sa aton sa nga mga ka-K5 kay initially sa report kapon daw kuryente kuno naging alinan sang sunog mga ka-K5. Foro de los Pueblos. Sa dugang naton sa mga balita sa K5 News FM Iloilo, dismiss police nga taga-Pabiya nga isa sa mga suspect sa pagpang-hold up sa Pilar Capiz. Madamo sang kaso suno sa Iloilo Provincial Police Office. Sabihan taman na karon sa aton sining mga ka-K5 kag ang pinaka-latest nga update dito sa may Rojas City Capiz. Sa sining pagpasaka sang kaso sang Pilar PNP sa duha ka suspect kanauna na nga madakop sang aton sining mga kapulisan samtang ang iban ginapangita pa mga ka-K5. Ano nga kaso ang ginfile sa ila sa aton sining mga ka-K5 o pagid ang mga inboldado ang mga kopdanan sang sining mga ginakabig ng mga suspect sa pagpang-hold up sa mga empleyado sang isa ka soft drinks company kung sa di nakuha ang kapin 3.1 million pesos nga balor sang kwarta. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa dugang naton sini ka mga balita, City Health Office sa mga imbestigar sa mga alokabasang talabang agin panghaboy sa boundary sang barangay Kabangay kagintas Leganes sa Iloilo nga nagatuga sang mabaho nga tapya sang hangin sa mga residente nga malapit sa lugar. Kag isa ka pinasahi nga balita dito sa may Barotac Viejo, isa ka senior citizen wasak ang nawala nga kamot kag napilasa ng tiyan matapos nga ginsungay ng isa ka karbaw sa banwa sang Barotac Viejo. Baloon tani kung ang karbaw nga nido pras kadako kay kakipay Bridjan Batanon. Mayara galing nga bisan ikaw tagiya sang karbaw. Ang karbaw kisa di ka kilala si Mono. Sungayon niya kaw. Ginambas ng iban nga ti kay sapat mo. Tawo
Amo gani kisa nga mambalan mo. Dapat payhan nga hindi kintindi sa ngambal mo. Jeffrey Nonato Pagsugiron, good morning sa Ma'am Hazel Sevilla. Nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalaga dira sa may Tigbawan, Iloilo. Ibing Bibien Pagtulunan. Ibing good morning sa mga taga-Miagaw ka K5 Sir John Ditanoy. Kabutwa mga taga-Miagaw tao. Mamayet Sapyo, good morning. Standby ka K5 Kim Kaluyo sa area. Dira sa may distrito sang Lapos. Partikular na sa nasunugan kapon dira sa aton sini nga mga ka K5. Kagapon to. Grabe ang penitensya man dito kag effort sang katapo sang Bureau of Fire Protection tungod sa makitid kag magamay nga dalan pasulod sa area kung sa diin nagluntad ang sunog. Amugid ni permi always ang challenge sa mga katapo sang BFP naton, sa mga responder naton kung ang mga lugar, mga areas kung sa diin nagaluntad ang sunog mga ka-K5 sa aton sini nga mga kuturan tama kakitid ang dalan. Di mag-amuni ka grabe ang sitwasyon sang alagyan. Kung kaisa hindi ka naging mag-expect kung ikaw dira isa sa mga balay nga nasunugan nga may sapuan ka pa pagbalik mo. Sa aton sini nga mga ka-K5 kiti ang penetration sang pag tapna sang kalayo tuman ka budlay. No, sa aton sini nga mga ka-K5 sa iba ning pungsod mayara na sila nga tubag ni helicopter nga gabobo sang tubig sa babaw. Galing diri sa aton sa Pilipinas hindi pa ta muna kay-tech, hindi pa ta muna ka-advance. Sa aton sini nga mga ka-K5 sa mga building di nga mga tag-asti kon may mga sunog abis babaw gid, mga tag 20th floor or mga sa 15th floor. Why pagani kita sa mga gamit kid nga available ang Bureau of Fire Protection. Kay ang mga helicopter ni mga high-end gini katama kag beyond na siguro sa gasto nga masarangan sang Bureau of Fire Protection sa ilang budget. Kahapon makita gid nga dasig ang pag-ibal bangod nga mainit nya ng panahon tungang udto and napalibutan sa mga building ang kabalakas sa to sang iban kasi maglabot sa may Rizal sapyak na to bala sa may ang foremost milling corporation kaysa nagligad na nga mga tinuig na sunog may nasa dira bago lang inipang kinpapatindog naman. So sa mga nagapamati kapin pa sa mga may mga himata bala nga nagamasakit para sang natabo kay Ma'am Susan ay tuna nga natrap sa sulod kahapon kay bedridden nga daan. And daw dayon na lang gid ang kamatayon diabla mangod sa pag-antos. Suffocation kay na kuan sa mo init kag hindi sa kapalagyo. Iskolag tiyan mo ng rason nga natrap sa dito mga ka-K5 way gid sa mabitbit kag madiparahan sang iya nga mga upod tus balay ng sistema mo nang ibalonta kay K5 Kim. Pero dako ni bulig sa mga firewall ni Blao. Kita tadi sa drone na video di nga ginapakita subong sa live naton. Nga grabe ang kalayo pero bangod sa sining mataas nga firewall wala na maglapta sa piyak, no? Amo ning advantage kung kaysa magpatindog ka balay, magpatindog ka building, makagapin pa kung negosyante ikaw. Okay, kapitalan mo gid, gastusan mo gid kung ang area mo lapit sa mga medyo magutok nga mga panimalay. Sa aton sini nga mga ka-K5 kay ti pa di mo pakta ng disgrasya nga ginatawag ang sunog nga ginatawag. Sa aton sini nga mga ka-K5 kay imagine mo ni ko wala ning firewall ni labot ni ho. Amo ni siyang foremost Yung foremost sa tabok akon sa mga nagapamati bla kon nakakadto ko mo sa Muelier restaurant bla. Dubodega ning isa. Ang Muelier restaurant sa likod sa nada natabo ang insidente. Kag sa mga nagbakal bla sang prutas, grapes, apples ang nagligay niya December. Amo na ang daw puno gid lang balaklan sa mga kinarton-karton nga prutas ara na da sa kilid lang gid. Pero why siya malabot?
sa mga nagapamatibla. Sa barangay Rizal Lapus. Rizal Lapus, oo. Overlooking sa Capitol kitaon sa atrium ang pagdabadaba sang kalayo, pero kung lantaon mo daw ay mga isa ka to oras gid kag nagputi na dayon ng aso kay makita mo kung tamang itom grabe gid ang kaon. Galing kay dasig man ang pagresponde sang Bureau of Fire Protection kag na management nila gilayon. Ang ilang lang nga kontra kapon tong init kag ang kakitid sang dalan pasulod. Alright, sa to sila mga ka-K5, ibalonta ang pinaka-latest nga update kag ang sitwasyon dito sa mga pumuluyo kag kung paano nabilin ining biktima nga isa ka senior citizen sa sining nagluntad nga sunog dira sa may barangay Rizal Lapusur kahapon nga adlaw mga ka-K5. Kaupod naton si ka-K5 Kim Kaluyo. K5 News FM Kampiyon Report. Live kita diri mismo kaki-5 Ray kag kaki-5 Ted sa balay sang pamilya ay Tuna kag sang pamilya Haruda no kung sa diin diri mismo nabilin ang ining lawas kung sa diin natrap ining si Ma'am Susan Aytuna 68 years old no diri sa may Rizal Lapus Sur kasunod sang naglungtad diri nga sunog nga pasado alas 12 sang udto kahapon January 7 bali diri kaki-5 Bali diri kaki-5 Ray kag kaki-5 Ted, diri makita naton, diri pa ang salsalon sang iya sini nga folding bed no, kaki-5 Ray kag kaki-5 Ted. Amo ni ang iya sini nga ginahigdaan. Bali ang plastada sang ilang nga balay is may rasang second floor kaki-5 Ray kag kaki-5 Ted. Kag diri siya na butang or diri na siya nagahigda sang pila na ka tuig no. Kaya according diri sa information nangin bedridden ini siya kay tawag na sang napatay niya nga mga ginikanan ang mga utod niya do tawag na do na depressed gid siya no kag one time do nakalabot siya dira sa may area sang Banwasang Dumangas kag nabungguan siya didto sang salakyan kag amo na to nga do nabaldagan ang iya nga lawas kaki-5 Ray kag kaki-5 Ted bali pila ka tuig diri lagi siya nagahigda. Actually, makagiho pa man siya, pero wala na siya tawag na, ginahungit pa ni siya, ginapaliguan. Diri ni siya gatinir, no, sa balay sang iya sini nga tiya. May balay ni siya, dito sa tupad sang gym, dako tong iya nga balay, galing gid baligya ko no dito, kay wala naman bala siya sang upod, no? Wala na siya sang, o kung wala na sang matatap sa iya, kaki-5 Ray, kag kaki-5 Ted. Baling plastada, according diri sa information, nalin sa iya nga pamilya, bali diri sa balay nga ni, upod ang iya sini nga mga kahinablusan kag mga pakaisahan bali mga around 7 sila kabilog kaki-5 Ray kag kaki-5 Ted during that time no sang nagluntad gid ang sunog halin sa ginhalinan sang kalayo kun sa sunog kaki-5 Ray kag kaki-5 Ted dumay isa ka balay nga gapatunga sa ila no diri ni siya na atuon yang balay sang pamilya Aytuna kag Haruda diri sa corner kun sa napunta na gid nga porsyon kaki-5 Ray kag kaki-5 Ted. So kahapon nagdako na gid ang kalayo diri sa may balay sang pamilya Goko, particularly na ni Sir Andre Goko Sr. Dito gid na naghalin ang kalayo, nagpanik na diri ang mga upod niya sa balay, ang iyang mga pakaisahan kag kahinablusan, kag iyaman nga tiya, rason no nga nagguwa sila. So balikan kun tani man si Ma'am Susan ugaling kay nagdako na gid ang kalayo kag ang kung magbalik sila diri kaki-5 Ray hindi pa sigurado no kung makagwa pa sila nga si kaki-5 Ray kag kaki-5 Ted. Ang sitwasyon gani diri diri may mga bayo diri kag may gamay pa digani nga kalayo kag aso o diri sa may area o kung sa may balay diri mismo K5 no. Kim? Yes, kaki-5 nga nagkalayo na liwataw? Sa recap nato no, naka-interview kita diri no sa tag-iya mismo sang balay kung sa diin naghalin ang amo na namin mo kaki-5 Ray. Hindi sa likod mo namin ko nga nagkalayo na da. Kaya ina kaki-5 Ray na may mga gamay pa na bilin no nga mga baga bala no. Kag tawag na amo na nga tawag na nagkalayo na subong. Pero why gin bubuan tubig sa mga tao da, residente da? O ari may diri man ang apo ni Ma'am Susan Aytuna. Sige, pero anyways gamay man lang hindi man gid na tama ka grabe. So ang ginhalinan to allegedly sang sunog from dira sa balay ni sang victim ni Ma'am Susan Aytuna pila ka balay pantis ang ila? Isa lang kaki-5 Ray no. Balay nila tapos may isa pa ka balay sang pamilya Alyona. Isa lang ang balot. Oo, isa lang ang balot. Ati dasig lang ang pagano. Anong sistema kapon nga nabilin siya daw? Kay kahapon ko no, sang nagkalayo na diri or nag-ibwal na ang kalayo,
may pito diri ka family members kuno diri sa sulod sang balay sang pamilya ay tuna kag Haruda. Ugaling kay nagpanik bala no ang mga miyembro sang pamilya. Ti ano kay nagkuha kadako sila. ano kadako balay nila nga hindi nila madiparahan to si Ma'am Susan? Medyo malapad-lapad man gawa kaki 5 Ray kaki 5 Ted ang ining balay no. So nagdinalaga na sila no asang nagluntad gining or nagdako ng ibwal ng kalayo nadumduman nang nila ulihin na nadumduman ining si Ma'am Susan ay tuna balikan na kung tani garing hindi na git sila ka penetrate kaki 5 Ray kaki 5 Ted dire mismo no sa ilang nga balay o sa din nagahigda si Ma'am Susan ay tuna according diri sa mga taga Bureau of Fire Protection kag sa mga pictures man naton nga nakuha ang plastada ni Ma'am Susan ay tuna ang lawas yan na sini o kung ang mga nabilin na kaki 5 Ray kag kaki 5 Ted do yan nga mga tulan ang yang Pero klarohon ta disable lang siya hindi siya makahulag pero makabati makambal siya. yes kaki 5 Ray. So ba't yan nagsinggit pa rin nga patabang? So probably kaki 5 Ray no wala na nabatian or wala na may nabatian nga singgit ang mga tao diri sa may palibot kaki 5 Ray kaki 5 Ted probably sa katigulangon yaman masibla mahinay man iya sila nga tingog kaki 5 Ray kag probably na suffocate gid siya sa aso no. Or basi probably nakatulog siya tapos ulihiran siya nakabugtaw pagbugtaw ya do medyo ano na gid damol na gid ang aso mga mo na blang instances sa kaki 5 Kim kay ko batsyag ka init ni laban-laban makabugtaw ka gid ni kaki 5 Kim mo gapamati si mo si Dexter Castillo sang Rumbang Putotan salamat gid Sir Dexter kaki 5 Kim. Insakto gid kay 5 Ray no sa mo ng mga senaryo nga ginatanaw naton nga posible natulugan ni siya or uli lang namutikan nga may sunog na dako na ang kalayo o galing kayo wala man siya di mahimo kaki 5 Ray in kaso kapon na nabatsyag kanyang sunog kay hindi na siya makalakat. Sa diyan siya nakapwesto sa dalom o kon sa may second floor ng balay nila? May second floor kaki 5 Ray kag ang yaso nga ginaplastaran diri sa idalom no amo ni ang folding bed or sa salon sang folding bed nga ya lapit sa pertahan na o kundi na nga porsyon kay parates mabalaan tablan ano nga away gid sa bala madiparahan way gid sa madamduman dayon pag pinarik-parik way gid sa malabayan na kaki 5 Kim. So probably ang pertahan nga ginatanaw naton kaki 5 Ray kag kaki 5 Ted verify lang naton karon kung possibly kay makita naton diri sa balaya do may entry point diri o sa tubang naton mismo actually dutupad lang man gani sang sining folding bed ni Ma'am Susan ay tuna. Ara dang pamilya subong? So kay na naka-interview kita o galing kay naghalin sila diri kay nag-inulan bala or nagapulo panalithi diri sa malugar pero diri may apo sa di kaki 5 Ray tingwa naton no ang maistorya. Sige. Haruda na ng irapelido. Sir, pwede kami kakuha sa information lang. Dari, katipon pa beri sila kaki 5 Ray kaki 5 Ted, no? Sang pwede pa dari magamit or pwede pa dari masalbar. Bari apo yan natin, sir? No, apo yan ni kaki 5 Ray. Naatagan natin siya sa monitor. Kaki 5 Ray kaki 5 Ted. Sige, iatag na lang siya para diretso na lang aton sa nga pag-interview. Good morning, sir. Live kita sa K5 News FM Iloilo. Kaupod mo sa K5 Ray SPA Umalay. Morning, sir. Yes, sir. Una sa tanan na tigra kasubo gid ato na natabo sa inyo sini nga sitwasyon matapos nga ti masunog kag matotally damage gid kag ilabi sa tanan na may ara pa kamo sang pamilya nga nalakip sa sunog no. Sino gid pangalan ta, sir? GR. GR ano? Haruda. GR Haruda. Okay. Bali lola mo na ni si Ma'am Susan ay tuna? Oo. Paano mo na siya naging lula? Sa ayun pa isa sa tatay ko mo. Pakaisa ni tatay mo? Oo. Paano nga dira na siya sa inyo nagtiniraw? Ikay nablon sa lula ko. Oo, bali na no, why na sa pamilya mo naging dangop, kamo na lang nagdangop sa iya? Si lula ko na nagano siya. Oo. Si lula mo, ara pa maara man da sa balay ninyo? Oo. Siya nagluntad ang sunog? Oo. Pero nakagwa siya dayon, nakadlagan siya dayon? Nakagwa ko sila Oo. Hindi. Kaya ako dahil busong man. Bali isang time na sunog to kapon, sir, pila ka mo bilog? Ikaw? Ako, asawa ko, tiya, lula. Tama mo, Okay. So pag sexual barangay man. Oo. Tapos ikaw ya sinugid ging una mo secure? Asawa ko ng balay naman. Oo. Hindi na gid makatalan. Oo. So pagbalik nyo, nga gintry nyo tani balikan si Ma'am Susan, dako-dako na gid ang kalayo? Oo, wala na. Hindi kasulod. Okay. Kamusta ni si Ma'am Susan, sir, ang iya sitwasyon bla?
Kamusta iya sitwasyon? Sinipila na ni siya katuig nga bedridden? Ba't lang wala ko ano? Tinuig naman, sir. Patinuig niya. Pero ano pa ni siya pagsikman, ano? Ga masakit. Pero namin ko ano pa siya makahambal, kasi istorya pa man siya, no? Wala man problema kung magkaon siya, okay pa man siya magkaon. Oo, okay man siya. Hindi siya rin kalakat. Okay. Why gid ni siya mga kabataan? Why? Kabugtuan? Why? Tangay siya. Okay. So anong plano nyo sa ano, sir? Ihaya nyo pa si Ma'am Susan? Hindi ko naguro ka desisyon. Sinula ko na. Susubong temporarily din kamo gatener? Sa elementary, sa Landone. Landone Elementary School. Oo. So parser sa paglantaw mo sa inyo sitwasyon, subong sa halit kagimbilin sininsunog, mga pila ni tanan ang mga balor sang sunog kung sang nadula sa inyo? Bakong ini? Wala may dala naman gamit. Pila na ka to? Dugay na kamuda gatener? Oo. Ano nga mga pinaka-importante nga mga documents kag gamit ang nadala sa agid sang sunog? Papilis. Yung nanay, tatay. Mga sa mga gamit ya? Wala TV, may mga TV ka mo? Oo, rep. May mga rep, ubos gid, no? Ilan ni kaki February ang ido kahapon, no? Nga na sunog man bala kaki February or na patay diri sa sunog. Atong si Ma'am, tong si Ma'am to nga nagaibi to kahapon o to dito? Manghod dito. Manghod dito. Okay. May ido pa ka mo nga nadalaman sa sunog? Itong choryo. Sige. Anyways, may ara man nga bulig nga makakuha kag mabaton kamo sa city government. Pero ti patakbalo kung pila nang gid gang amount probably, sir, no? Anong imo sining by mga nagapamati subong nga mga listener kag viewers ang K5 News FM Iloilo nga pwede naton mapangayuan sa bulig? Ano ang pamatyagan mo, sir, nga mas kinanglano nyo subong nga pwede madulong dito sa Landone Elementary School? Mga bayo Pagkaon. Ano lang na mabulig nila. Salamatan na. Ano imo trabaho, sir? GR? Baligyan na, sir. Sari ka mo kapisto? Sagwa. Tubang Parangayol. Tilaban-laban ni ang inyo to nga mga kameraman ta kaki 5 game pala ko anay, no? Medyo na ituon da ang daw. No, medyo pasmado kamot ni kaki 5 Ramsaw. Ang laban-laban, sir, ang inyo to nga mga inog asal pa to ba si ara pa to sulod rep? Ara ka na iban. Sawa ko ba tuhog? Iban wala pa matuhog? Wala. Pila kapital nyo sa mga inasal na? Mga 4,000 na. 4,000. Ano na lain-lain? Baboy, manok, ano? Dugo Dugo kagi kasudla, no? Sige. Sa GR, sa ilo kong linya kay kakipag, Ted. Sir JR, sir, Sir JR, si Ma'am Susan, batok ged? Oo, batok. Ano gabarikotot, gahayang, Para sa lang siyang yan, no? Tulurugan. Ay. Ilan na dila dyan? 68, no? 68. Anong katapusan, sir, nga minsaya sa imo? Anong katapusan yung pistulana? Anong nambal niya? Wala, sinula ko lang na gano'n siya. Ang katatap? Anong balatian niya gini? Nalupog siya? Ano siya ba? Okay. Oo. So, amo na nga, white tao ha? Pagkatabo isang kagapon? Nyara man Gano'n kayo nagsinalasalan, no? Pangkara na kay real din, no? Tamulita ng lagyan, no? Gamay lang. Sir, pila na ka mo kutuig istarda? Diri kong bata. Dira ka na bata. Dumduman mang sunog sa tabok na sa may kilid foremost? Dumduman mang sunog? Ada mga doktuig na nagligad? December man to. Ano to nga bulan? Oo. December to. Disyembre, no?
Mm. 2009 to. Ti ano ni back to kuan ka mo subong ground zero ka mo da. Anong plano niyo mabalik ka mo gyapon sa dara sa inyo nga kuan Oo, pisto? pa kayo naman Kung may pa kayo. Di for the meantime din kamo sa Halandoni Memorial National High School. Oo, sa elementary. Ti kumusta ka mo? Kumustang accommodation sa inyo? Okay man. Pante wala lang gid. Ang pamilya mo intact man, way man sang masakit, way man sang high blood. Na First time di sa nga na kuan na tabo na sunugan ka mo? Oo, subong. Tunog ko isang legal, wala man malabot sa mo niya. Oo, pero kay madumduman ko pa na nga drang area dog na permi na dagi na lagaw-lagawan ka playo no? Naligay pa na sa may silikway, may araman na da mo? Daw dragi ka buyong-buyong sa inyo? Oo. Sir, salamat Sir JR. K5 Kim. Thank you, sir. Yes, kaki-5 ray na batian naton si Sir J.R. Haruda, ang apo no ni Ma'am Susan Aituna nga nalakip sa sunog no. Kasi makuha niya na karon na picture si Sir JR, no? Ang area da kaki 5 Kim sa observation mo pasulod tama gi makitid dalan da. Okay, tiad diri ang dalan kaki-5 ray kaki 5 Ted. Footwalk lang gyud diri nila sining alagyan. Okay, ang aton nga taga Bureau of Fire Protection, ang diri sila nag-piswit, no? Nagsaka sila dira sa may atop sa mga warehouse, kaki 5 Ray. Good thing lang is ginpataasan yung firewall sang tagiya dira sang warehouse sa likod. Eh kung wala siguro probably nalabot din sila dira sa likod kay doon na manton man ni ang tagiya sang warehouse sa mga nagliligad ba lang mga sunog, no? Diri sa may lapos, that is why ngagin mapataasan ng firewall kag dira sa ila mismo nga building mayara sila sang fire alarm mag-ara ba lang makabatyag sang init or makabatyag sang aso no or kalayo naga-alarm gid ang bilog nila nga building kag do compound dira sa mga warehouses kaki 5 Ray kaki 5 Ted. So subong ang iban diri sa mga residente nagatinghuha kun may masalbar pa diri or may mapuslan pa bala mga gamit diri kaki 5 Ray no kay nado sa pamilya Aliona nagapangutkot sila diri sang sinuptan sang tigulang mga sensilyo no kaya pwede pa bala mapuslan o kon magamit kaki 5 Ray kaki 5 Ted. Kagari mga sine mga sansalo ni mapakilo pa na nila hindi mo naman pwede mga ibalik mo sa ay muon nga atop liwat kaki 5 kay mangiban nga sunog-sunog dagid. Hambagan diri sa mga apektado nga ang kinahanglan ginidetani kuno no ang mga materials bala no sa pagpakayo sang balay kay damo man ding kabalo bala mag kayo may mga construction workers diri sa area nga balyala kun matagan nang sila sa materials para matukod ang ilang sila nga mga puluyan kay dako gitani kuno nga bulig diri sa ila kaki 5 Ray kaki 5 Ted. Di pala kahapon ano tong promisa sang CSWDO may update kita dito. Ano ang totally damage most likely ni kisa na patag nila ni 10,000 na pinakataas ni. Yes, kaki 5 Ray na usually ang ginahatag sa CSWDO kung totally damaged 10,000 minimal kung partially damaged so mga 7 or 5,000 kaki 5 Ray no. Pero amo na gamay naman nga bulig pero makapiyan-piyan naman. Pero ma-start din sila sa puno. Ari libuton naton kaki 5 Ray. Amo ni ang ginhalinan sang kalayo no, ang balay sang pamilya Goko. Ano kuno ang cost to kaki 5 ka Kim initially? According diri sa aton sila nga na interview ari si Sir kani kay na no, ara naga pamulpog padara sang pwede niya mapuslan. According sa ila nga may mga tao man di kahapon sa ilang nga balay nga tawag nga nagahimos kay do nagabaligya man ni nasalang pamilya Goko di kahapon ko no kaki 5 Ray kaki 5 Ted do nagumpisa gid ang kalayo no sa second floor or do kaduwa nga panalgan kaya ngining kaduwa nga panalgan nila tawag na ang kwarto duwa ka kwarto sa babaw kaki 5 Ray kaki 5 Ted para ma live interview naton si sir okay lang sir ma live interview kami. Ara si Sir Andre Goko, ara sa galing sa sulod, no? Ay, try na itong penetrate sa may area. Sagid mismong tagiya sang balay? Ang tataya, pero diri sila, lulupod sila diri kaki 5 Ray. Andre Goko, senior, ang iyang tatay. Amo na siya si Sir Andre Goko Jr., no? Ara may mga buling-buling pang kamot diri ni Sir. Ara nagatipon pa siya. Ataga naton sang monitor kaki 5 Ray para makadirekta kamo pamangkot no para sa dugang nga mga information. Sir Andre Goko, sir no, good morning. Live kita sa K5 News FM Ilocos. Podmos ka K5 Ray umalay kag K5 Ted Ojero Francia. Sir, ginahambal nila nga dira kuno probably sa balay ninyo nagalin ang sunog. How true is this? Sir,
Ay, minta kabalo. Kaya ralta sa lagyan, pag sulod ko sa balay, nagsinggit iya ako sa may sunog sa balay, ged. Isa ka sa babaw. Klayo, gamay pa, nakabasya ko gana, 4 ka balde nga tubig. Hindi na matapna kay dako ng kalayo. Sa babaw nag-umpisang sunog, sir? Sa second floor ninyo? Sa second floor ninyo, nag-umpisa ang sunog, sir. Oo. Oo. Ano sa pamatsagan nyo, sir, ang ginalinan? Kurente, sir. Kurente. Ano nga kurente? Anong sistema sa kurente nyo sa sulod sa balay nyo? Ang sa babaw, sir, why man kurente nga pwede saksakan. Kaya extension lang kami alin sa dalom sa main switch. Oh. Nagamit kami bilang nagamit naman nga suga sa babaw ang bumbilya na wala, sir. Kag electric fan nga ta 350 klep no. So probably na overloaded siya? Why man guro, sir, ah? Oh. So ano may ara sang short circuit sang kuryente? Wala man, sir, kay may katador na kami. Paano nga kuryente ang ginalinaw? Last time nakareklamo kami sa more kontraktor sa ibabatot namon nga gasagid nga open wire. Yung butangan na namon gani ka-rubber ni kay para din di ganugid sa top namon. May open wire. Oo, tungtong. Ang open wire nga na kasi ano na iyan na siyang ano? Well, kabalo, sir, kay hindi na nga linya. So mo nang inyong ginalantaw nga base mo itong ginalinan sang sunog? Oo, kaya wala man may nasaksak na kurente sa babaw. Antes kami manahog. Napatay na namon. Sir, kay Idra, kung nagdalantaw sa inyo nagalin ng sunog, kamusta? So, pardo, wala man gid sang kuon nga pagbasol sa inyo sa ang mga pumuluyo, dira, mga katupad ninyo sa balayda? Okay, kaya. Nalang na siya mamasol kay Bisan sinan, dyan ang gusto mo na natabo. Sabagay, oo. Sino ang gago ni sinugo na balay nila man. So at least okay man nga why man sang mas nami na nga wala sang basulanay lang kiti tawag nga aksidente ang natabo, no? Pero ti amo na kung kaysa reminder man ni sa aton nga dapat magdublihalong kita, sir. Sabagay, sir, ang halong nga doble unay gina sa aton kung disgrasya unay man. Hindi nakatakot. So ano ni subong plano nyo, sir? Kay ti amo niyo totally damage gid ang inyong sining balay, mabalik pa kabuda? Kung yara nagpatindog siya, kung wala, ti matamat lang, ay. Sir Andre? Sir? Yes. Sir, si Ted ini. Ang ginambal mo nga nagreklamo ko mo sa more power. Anong ginreklamo nyo? Ang sababaw nga kurente, siya lang pwede tali mataas bilangan, hindi makatungtong sa top namon. Di kinatuan nila, wala? Well, may sila kabalik. Saan ka mo nagreklamo? Tugay na siya rin. Pila na katinuig. Ginalalayan na namon isang 2x2. Natungtungan ka kurente pero hindi magsagay sa top. Din ka mo nagkadto sa ilagin opisina da sa May Del Rio? Hindi, di dire sa sir kayo doon pala may ginotod. Dati silang putador. Luway kabayag lang. Di sinong ginistorya nyo? Ang base kontraktor to nila? Third party na. Hindi na direct sila. Inablang ka kung lang sila, nag-hire lang sila isang tao sa field? Ikaw mismo nag-istorya, sir? Ang amay sir, doon kami kaya araman ko mo. So, ay nyo nagalit itong mga follow-up sa more office gid mismo? Why? Tao mo nilang, tao mo nga posible dira nag-grab? Oo, hindi. Nagkakakaan sa babaw. Alin, kwarto kay wala nila saksak. Suga mo lang ka. Electric-pan nga. Clip-clip. Ang balay nyo nga ni, pila na ni katuig? Lugay na siya rin. Iba pa kumatawa rin mo. Gawayan na, may lawanet? Oo, layod lang. Oo. So, posible ang imong ginalantaw gid ang open wire nga why gid abi matungdan sang kahit ti live wire ilala nyo na kung kutik-kuito na magkudog-kudog ka mo, no? Ti why gid abi nagsuluspensa nyo nga didaw gid ang moraw direkta katuan lang abi to sa opisina di kay delikado ni. May matino nya nagakalayo gay grab lang golpes babaw. Oo. Busy man sir sa mga negosyo kay dadlaw ako panguha sa nang lano namon. Ablaga ang mga nasal. Di ka mo kapesto? Alibod lang sawa ko. Bali, ginatimpla ko lang tapa. Oo. Baon ko last stress. Libod na nga yung sawa ko doon. Ilang makita nyo sa isa kadlaw, sir?
Depende naman kung maubos, sir. Di makasubra mo kami sa kalibo. May pang piyan-piyan. Sa pila ninyo na ni katuig nga ginahimo nga negosyo? Bali, masulod pa lang na, sir, sa 2 ka tuig. Oo. Kaya At least, construction ako mo. mag isa ka kalibo sa isa kadlaw, kampiyon naman na may 30 kadlaw sa isa ka bulan, na may 30 mil ka man. Papiyan-piyan, no? Oo, piyan-piyan. Sa klaskuhan, sir. Nag-eskwila naman bata ko. Pila kabilo ka bataan mo, Sir Andre? 3. Oo. At least masalangan man sang kita nyo sa barbecue, no? Oo. Ano ni karon kay nasunugan ka mo? Sila ko na yung sir. Mga yung stima niya. Batunan talaga nga eh. Sa bagay, matter of mindset pa lang, no? Acceptance, Ano mo nabi kay beyond your control, no? Oo. Pero tikon ikaw, anong pakamayuhon mo nga mag-tiner pa dira or mag-silon lang sa mas mayo pag inya lugar nga masangkad bla? Kung may partay mo patindog sila mo, wala di. Makabalik kita di kayo, di taga pangita sa mga buyan ka. Maglibot ka mo barbecue, sir? Dira lang nas palibot or ginabagsak nyo ni sa mga kantin? Barangay, sir. Ano? Barangay. Barangay lang gayad? Barangay. Umpisa di sa awa ko sa may Mulyo Restaurant, Kabok sa Dike, Papunong, Progreso, Libertad. Balik naman nila yun. Ikaw timpla? Oo. Kompleto ni may isaw, may tosino, may... Bali, at tala na yung kabaka, sir, baboy. 2 ka kilo lang, 4 kilo kadadlaw. Pila ka steak na? Pila ka steak tanana? Sulod na, sir, sa mga 180. Tagpila isa ka steak? Pagpulo piso, sir. Makaguluginan siya man gamay, ano? Kaya may pares man nga kilawin, yung panek baboy. Mayo, may kabataan ka mo? 3 na bilog, sir. So mo nang ginapiyan-piyan nyo sa magandang lalo sa paswila nila. Oo. So anyway, sir, may ara man ang gamay nga yuda, bulig ang city government, pero kabalo kitang bulig na hindi gina maka-sustainer kung pagpatindog liwat sang balay ng pag-istoryanta. But hopefully ning mga public officials na ton subong nga mga nagapapili makabisita man da kag makatag man gamay nga bulig sa inyo. Sir Andre? Pasalamatan na sir kung mga bulig nila. Lako ang mga pasalamat para sa amon. Sige. Salamat gada, sir. Salamat na, sir. K5 Kim. Thank you, sir. Yes, kasi Kailan ganito ang tanan kabilugan, ang totally damage? This is ang totally damaged. Pagduwa kasi 5 ray, no, ang partially damaged. Ang partially damaged yun ang ng apartment or boarding house sang bata ni Kapitan Dre, no, sa may tawag na Rizal Lapusur. Good thing lang dere is that may taas barang ya sini nga concrete kaki 5 ray. That is why nga wala man matamaan ang ining apartment. Kag siguro kung wala ni kaki 5 ray na umid pa tong mga balay sa unhan, no. So mo ni ginatanaw na nga nakasagang gid sang sunog para hindi na maglapta sa mga balay dira sa unhan kaki 5 ray kaki 5 Sige. Salamat gid kay 5 Kim Kaluyo. Pila tanan wala pa man nakapagwa ang report sa Bureau of Fire Protection. According sa information naton, initial information coming from the BFP, ang initial nga damages no yara sa 1.2 million pesos. 1.2 million. Yes, kasi 5 ray. 1,260,000 pesos. Sige. Sige, kaki 5 ray, amo ning mga update diri sa mga Rizal Lapusur, no, kasunod sa naglungtad nga sunog diri kahapon Enero 7 diri sa mga area sang Lapus. Sa liwat po diri sa patrol kaki 5 Rams Palek. Ako naman si kaki 5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM Foro de los Pueblos. Oras mga ka-K5 sa Foro de los Pueblos program na 8:11 sa aga sa aton sining mga ka-K5 sa pagbalik naton dugang nga mga update kag reports sang aton sining mga unit field reporters ang aton sining mga ka-K5 nga kuwaon sa pagpangalagad sa aton sining patrol. Sa standby kamo kay sa pagbalik naton kuwaon naton ang update sang sining dismiss police, no, nga taga-Pabiya kag ang latest information kag update sang K5 News FM Rojas, no, sa investigasyon sang Pilar PNP sa pagpasaka sang kaso sa duha na ka mga nauna nga ginaresto sang aton nga mga kapulisan sa pang-hold up sa mga empleyado sang soft drinks company kung sa dinakuha ang kapin 3.1 million pesos mga ka-K5 kag ang
investigasyon nga pagatigayonon sang City Health Office sang Iloilo City sa sining reklamo dito sa may barangay Kamangay, Leganes, Kagintas, Leganes, nga pagtambak sang mga lukabasang talaba nga halin sa mga kalan-an diri sa may Bituon Haro mga ka-K5 nga nagatuga sang mabaho nga dapya sang hangin sa mga panimalay dito kag sa mga residente. Kag ining senior citizen nga nawasak ang nawala nga kamot kag napilasa ng tiyan matapos gagin sungay sang isa ka karbaw sa Banwa sang Barutak Viejo sa report ni K5 Arbat Bataanon sang K5 News FM Sara Iloilo. Mga balita nga ato natipon sa pagbalik sang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang maglubog sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Mili, before ko na Mexico, almost a decade ago. Wala ko sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Tama ba actually sa mga pagpilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay magkabila sa tao na nagsalit sa akon. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadaan sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Timon, ang Diyos mapatos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Mali. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon
nga kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagdan naging pangamuyuan ko. Salamat gid Doc Ramiloy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-A5, ano man nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan ano man handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo.
na sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agom nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. No? Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay, nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuhong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss gud. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosa na hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Ti amo na ang na-feel nako sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang bayaay bisan ano man kabudlay. Wala sang bayaay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakaiba. Wala sang bayaay
bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ululupod kita mga ka-K5. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhod sa bagong paglaon. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Miluoy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, lagi na sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga katay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Tama ba na actually sa mga pagkilaw? And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magkabila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadala sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Manet. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag-empleyado ni Dr. Miluoy. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng Istasyon K5 News FM. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time, alas 8:31 sa aga. Sa aton sa mga ka-K5, welcome back sa pagpangalagad sa Foro de los Pueblos program. Foro de los Pueblos. Kampiyon, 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 kampiyon! Ang kampiyon nga tandem sa aga, Ray Espeja Umalay at Ted Ojero Francia. Foro de los Pueblos. Nagbuo ang mulanon nga tiyempo sa may syudad sa nga Iloilo. Nag-ulan subong diri sa may syudad sa Iloilo, mga ka-K5. Magdalagid sang payong, sang kalo jacket, kag mag-inom sang vitamin C. Para at least kung mabasa ka man sang ulan, mga ka-K5, makasigurado ikaw nga hindi ka dayon magtrangkaso.
ang Mighty C, ang alkaline-based vitamin C ni Dr. Ramil Itang Uy, nga na acidic vitamin C. Nga saragay makapapagon sa aton sining immune system mga ka-K5. Kung sa diin do kasubong lang nga nagkaon ikaw sang pulo tubtob 15 tanan ka mga citrus fruits o kon orange nga makuha mo ang vitamin C. So para makatipid ikaw mga kabyanan, ay ang prutas kung kaysa taman ka mahal, kaon ka lang kung nahidlaw ikaw, pero kung gusto mo makakuha sang vitamin C, bakal ikaw sang Mighty C. Mighty C, the alkaline-based vitamin C. Para sa mga bata nga hindi pa kasara magtulon sang kapsula, mayroon kita sang Mighty C syrup pa. Ipares mo na sa Clinica DTX 500 food supplement. Ang Clinica DTX 500 meron isang antioxidants, superior antioxidants nga himo mga ka-K5 sa mapait nga bahin sa panit sang sa dahon sang amarguso kag panit sang tubo. O kung ginatawag naton sini nga sugar cane extract ging si pararang matamis kag pabili ng mapait. Ang DTX 500 na pamatudan na sa aton mga eksperto na binagid sa Estados Unidos o kon sa Pungsod Amerika nga ining mga suplemento ang pinakamangaranon sa antioxidants. Magsiling kita antioxidants amo ni siya ang nagbato sa mga free radicals nga nagaguba sa mga selula sa lawas sang aton sini nga lawas sa aton sini nga mga ka-K5 kagang antioxidants ang nagapagwa sang mga toxins, no? O kon hilo sa aton sini nga lawas nga tuga sa mga bisyo kag mga unhealthy naton nga lifestyle. So gani magtumar sang Clinica DTX 500 kay ang Clinica DTX 500 nagapanami sang aton blood circulation, nagapanabo sang aton blood sugar level kag sang hypertension. Nagalikaw sa mga malala nga balatian kasubong sang cardiac arrest, heart attack kag stroke. Ang isang suplemento nga permi ginatumar ganinom ni Mami TC sang Tumkon Ilaya, Pototan Iloilo. Sang aton sini nga mga suki sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. So ano pang ginahulat ninyo, bakal kamo sa mga produkto ni Dr. Ramil Itang Uy nga makitaan sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Hindi kamo magbakal sang peke, bakal kamo sang original kung gusto nyo mag-ayo. So para pinaka-safe kadto kamo sa mga klinika product center naton nga napahamtang malapit sa inyo nga mga lugar. And soon dira sa may Sara Iloilo, basi subong nga tuig mabukas ang klinika ni Dr. Ramil Itang Uy para malapit na sa mga taga Quinto Distrito nga magbakal dira. Pero subong ang available nga mga product center ara sa Pasig City, sa may tupad sang Arthur Shoes dira sa may poblasyon Ilawod Pasig City, dira sa may Kalinog, sa may Cosmart Kalinog, sa may Miagaw, sa unhan lang sang Miagaw Public Market dira sa may Orvis Street, tupad sang MCR Agriventure. Kag diri sa may Haro, tupad lang sang St. Robert's International School. Sa aton sini nga mga ka-K5 malapit sa Robinson Saro, ang aton sini nga klinika. Libre ang check-up, wala sang bayad. Ano pang ginahulat nyo? Mabakal nyo tanan-tanan nga mga produkto ni Dr. Ramil Itang Uy. I-share ko liwat sa inyo ang testimony of healing ni Ma'am Rica Domingo Quisto, 70 years old na, taga Barangay Nonoy City proper. Iloy ini siya ni punong Barangay Jenjen Quisto. Nagbatsyag ni siya sang vertigo, gabuyong ang iyong sining pananawan, pamatyagan niya kag daw masuka siya. Pero sa nabatian niya ang paglawag diri sa K5 News FM sang DTX 500 nagtilaw siya. And mind you, subong okay na gid si Ma'am Rica Domingo Quisto. Siya mismo ang nag-testify sini sa may interview diri sa K5 News FM. The same is true kay Sir Eric Monterosa Gose. Si Sir Eric may vertigo man, gilingin ng ulo, daw masuka, kag pirmi lang gamit sang sunglass before kay nasilawan siya. At the same time may acid, pirmi lang nagkusulab ang tiyan. Nagtumar DTX 500 kag nag-ayo man. So bang nagakonsumo na siya adlaw-adlaw. Namin ang tulog niya sa una, pirmi lang utod-utod ang tulog niya. Kapoy sa bilog adlaw nga trabaho dira sa SM, gabaliga perfume. Pero pagkagabi hindi pa siya matulugan. Subong kay Sir Eric sa iyang personal testimony sa aton nga pag-abot niya na sa ilang boarding house by 8:30 or 9 sa gabi, manibil na siya makaon, mauluhigda, dugay-dugay gani, hindi na siya patapos ng nalantaw niya sa iya cellphone, ang cellphone niya nahulog na, kaya natulugan na siya.
Ini ang mga testimony nga gina-share natin sa inyo para nga ma-inspire man kamo sa pagtumar sang DTX 500. Para nga hindi mangin elevated ang imong blood sugar level, hagan-hagan ka man kaon sa mga matamis kapag kaon, and eat in moderation. Kag tumar adlaw-adlaw sang DTX 500. Likawi ang stroke, aneurysm, ang pagtaas ng imong blood pressure, kag diabetes, DTX 500. Ang D3 Bio, sa mga nag-prepare para sa examination, para nga retentive ang imong memory, sharp ang imong memory, tumarka D3 Bio. Natrangkaso ka, D3 Bio. May fatty liver, kag kidney stones, D3 Bio. Sa mga ginikanan, kabataan nyo, aga pa sila bugtaw naman kay may klase. Patumara sila sang Mighty C syrup for kids. Nasulat na siya sa botelya, syrup na siya. Sa mga nag-edad, isa katuig, sa 15 anyos, mga dalagita, kag solterito. Sa mga nakapula kong gabi, mga gwardya, gasoline boy, mga mangisda, driver, tumarka mo extend food supplement for men. Magluwas ka nagatang ini sang boost sa imong performance o pod sa imong asawa. Naga-tap na man ini sang arthritis. Extend food supplement for men. Ikaw ga pamati subong, paligo ka na, manghabon, DTX beauty soap, ang imong nga whiteheads, blackheads, punggod, arikis, alap-up, makakasina sa imong dalayon nga pag panghabon sang DTX beauty soap. Kag DTX ang Clinica Deo Fresh para nga humot imong ilok, Clinica Deo Fresh. Sa mga gusto nga mag-relax, magpamasahe, pahilot, magpamanyos ka sang DTX herbal oil, lavender, or lemon scent. Kung gusto mo nga on the go ka, kay bilog andaw na makaman sang trabaho, pamanyos ka sang lemon scent, sang Clinica oil. And the same time, kung gusto mo na yung magtulog, lavender scent naman. Sa mga mahilig magkape, kung gasulabang tiyan mo sa kape, kung magpangape, hindi ka maguntat sa magpangape. Ilis ka lang sang kape mo. Pili ka lang pre-bio coffee, mananam, kag organic ini. DTX Coffee Mix kag DTX Premium Coffee. Ang 1 calamansi juice powder namin ipare sa Mighty C para mabakod ang immune system. Ang aton immune system, para isa sa mga gwardya sa aton lawas nga nagaprotect batok sa mga intruder, balatian, bacteria, viruses, and iban pagid nga mga outside forces nga nagatuga sa pagmasakit. So para mabakod aton immune system, gatrabaho kita sa panahon subong ginadumilian ang mga masakit kay entrada sang tuig, imbokada sang tuig. Para mabakod kita, magtumar sang D3 Bio, DTX 500 kag Mighty C. Bakal ka dira sa product center sa Pasig, Miag-Aw, Haro kag Kalinog branch para hindi ka matuntuhan kay may nagalagaw subong nga peke nga DTX 500. Inalibot nila, kinamban nila nga mas barato sang saan naandan. Hindi ka mo magpati sila kay sa baylo nga mag-ayo ka mo, maglalang balatian ninyo kung magbakal ka mo sang peke nga DTX 500. Sa mga malayo sa product center, mga OFW or sa mga iba nga lugar sa Pilipinas ka pamati subong, paano sila maka-avail, makabakal, order ka mo sa Shopee. Kaya available ang mga produkto sang Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ang good news, kaya mga produkto nga ini approved sang Food and Drug Administration, approved sang gobyerno, wala sang overdosage, wala sang side effects. Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Alas 8:40 sa aga sa tusin nga pagpangalag standby sa K5 Angel May Ciudad sang K5 News FM Rojas sa pinaka-latest nga update sa sining mga suspect nga ginatudlo nga mo ang may kinabtanan mga kabyanan sa pagpang-hold up dito sa mga empleyado sang soft drinks company sa Pilar Capiz kag kusa din boldado dire ang anay dismiss policeman nga taga Pabia Iloilo mga ka-K5 nga padayon naman nga ginapangita sa mga kapulisan kag may madamo nga mga record kag kaso suno sa Iloilo Provincial Police Office. Sa report naka-standby si K5 Angel May Ciudad. K5 News FM Hampion Report. Ginaasikaso na subong sa K5 Ray sa Capiz Police Provincial Office together with the RTMP ang pagpasaka sa kaso sa mga suspectado. So, hinagaw particular na sa tukagid ka mga nadapak. K5 Angel? Yes, basi pwede ka mo danay ka plastar mayo, no? Para tis nami ang imo sini nga sulod diri sa aton sini nga linya ka K5 Angel. Yes. So, subong ka K5 Ray, gina-preparar sa Capiz Police Provincial Office together with the Pilar PNP ang pagpasaka sa kaso sa mga suspectado na involved sa pagpang-hold up sa barangay Cafe
pilar copies sa Enero 5. So, sa kaya Police Colonel Albert Sapulawa, Provincial Director sa Capiz Police Provincial Office, nga hingagawon, ged, subong nga adlaw, especially na sa duha ka mga nagkalagakpan ng mga sospektado sa pagpang-hold up. Amo ni kanday John Francis sa Kilanya, nga amo ang naggulam sang salakyan sa taga Dingle, Iloilo, nga iya bayaw, kag ang iya tiya nga si Jeremy Dakilanya, nga taga Barangay Gibato, Dumaraw. Gin klaro tani kay Angela kay kahapon live-in partner o nato nga payag sa aton police but then hindi ni sila magkarelasyon gali magtiya. Yes, kay 5 Ray. Tadlong sa Capiz Police Provincial Office kahapon sa press conference nga tiya ni John Francis Dakilanya si Jeremy Dakilanya kay 5 Ray. So, sa ila pagid nga pag cluster, ito na pang hibaluan ang pangalan pagid sa pagpangusisa. Kaya sa A5 News FM, ang pangalan ni sang ex-police or ang dismissed police officer nga taga-Paghiya, Iloilo, kag sang una assigned sa Sara Municipal Police Station. So, ang nga dismissed police officer sa K5 Ray ang ginkilala na mga kay Linman John Otsenta. Bali diri sa aton nga mga information nga nakuha way back September 4, 2017 sa nga gina-dismiss ini si Linman John Otsenta tungod sa kaso yang administratibo sa great irregularity in the performance of duty. Kag ang dismissal order napisahan sa Setyembre 4, 2017 paagi sa Special Order number 3853. Magluwas sila, involved pagid ini siya ka K5 Ray sa nasabo nga rapid incident sa way back December 20, 2022 sa Sara sa supervisor sa JNT Express kag sobra kanto sa 1 million pesos ginpagwa nga information sa PNP na nakuha sa mga hold-uppers sa robbery incident. Nadakpan siya at that time sa Balasan, Iloilo. Samtang sunod sa background pagid sa isa kay 5 Ray na si Marnie John Atahar, residente sa Barangay Domingo, Sara, Iloilo. Ang iya naman ni nga mga offense amo ang murder, robbery kag qualified piracy. Ang aton nga mga information na mga napangakuha sa record ni sang duha ka mga taga Iloilo province. Kay 5 Ray nga involved sa robbery incident sa Banwa sa Pilar, Capiz. Ang ilan ni nga kahilabtanan sang ulihi na cluster sang police kay 5 Ray nga ining si Otsenta kag si Asahar, duwa ni sila sa tatlo ka mga lalaki na nagpaparagid sa salakyan sa mga biktima. So sila ini ang ginatungkod sa mga biktima nga nakasuksok ng athletic nga uniform sang PNP. Tutubong ang napagka na lang natin nga pangalan. Sino kaliwat ka kay 5 Angel, ang mga nagpapara? Ang mga nagpapara amo ni Kanday Otsenta kag si Asahar. So kung tatlo ni sa kay Padre. Oo, si Otsenta ang dismissed police officer. Oo, siya inaasta sa mga nagpapara. Kagining si Marnie John Asahar. Amo ni siyang taga Sara, no? Yes, kay Fabre. Siya na ang taga Sara. So, tuhana sila kaging isa pagid nila upod na wala pa sa pangalan naging patwa ang kapulisan ang nagpaparagid sa mga biktima nga sakay sa Innova. Kaya sila ina kasi Padre ang ginatungod na nakasuksok ng athletic uniform ng PNP. Na base man sa confirmation ng mga biktima ng ibang pagid ng mga witnesses na nagpon iya sang kapulisan. Okay, so ang kaso subong nga gin-prepare sang pulis
Kaki-5 ba, Angel? Robbery. Amo nang lang nga ipasaka sa K5. Subong pa lang i-file? Yes. Gahinagaw subong ang PNP kay pag-check naton at kasi nagasulod report din contact naton ang Pilar PNP sa diin na sila subong. So adto pa sila sa gihapon sa Pilar ginapang plaster nila tanan ng papeles para magkadto na sila sa prosecutor's office sa pag-file sa kaso kay February plasado na kaga madasig ang pagproseso. Sige, salamat kid Kaki-5 ba, Angel? Ini si K5 Angel May Ciudad para sa Kampiyon nga Balita sa Serbisyo Publiko kag kalingawan sa probinsya San Capiz. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. So duhani ka mga suspect amo ning mga taga Iloilo ining si Marnie Jan Asahar kag si Liman Jan 80 nga anay dismiss ako na anay pulis kag tina-dismiss sa serbisyo mga kakipay matapos ang pag-involvement sini sa illegal nga droga sa aton sini nga mga kakipay kag amo ni ang ginatudlo nga duha ka mga lalaki nga nagpakuno-kuno nga mga pulis sa checkpoint kag impatigayon nila kag pagpanguldap dito sa mga empleyado sa soft drinks. Ining si Marnie Jan Asahar taga Pasi at taga Sara ni siya. Taga Sara. Kag ining si Liman Jan 80 amo ni siya ang taga Pabiya nga nakapangasawa sang taga Balasan sa aton sini nga mga kakipay. So sa aton sini nga mga kuturan na laban-laban ni sa aton sini nga mga kakipay ba kasi isa ni sila ang may connection man sa sulod kung sino man to nga tipster kag informant nga nag-inform sila dito nga may bit-bit nga 3.1 million pesos ang salakyan nga Toyota Innova nga ginasakyan sa mga empleyado sang soft drinks sa mga kakipay. Kahang ining si Police Force 1 Liman Jan Cabrera 80 sa Quinto Distrito. Damo siya sa mga pinang biktima, may atob lang sa may Carles, atob lang guard nga nagasakay sa pump boat blang nga hinold up. Madumduman sa matay palamatida do mga 2 years ago. Siyang suspect sa involvement sa pag-hold up sa JNT Logistics sa Sara. And then may isa pa ito nga nagasakay blas tricycle ito nga babae nga ma-deposito sa Land Bank Sara nga hinold up man. So bot sa lingon nga after his dismissal from service, ining si a former police officer 1 Liman Jan Cabrera 80 nangin makahas na niya sa mga illegal nga buluhaton. Kung lantaon ang ginatawag nga ang connivance, dako ginang possibility. Kay nga ang tumod nila nga ang Mitsubishi Mirage nga auto dira nagasakay ama biktima nga may dala nga kwarta. Bot sa lingon nga dalom na ining connection sang suspect ining police nga ini and even sa iyang mga cohort kay kung lang taon mo niyo laban-laban ni mga bata-bata niya lang ini sa paghimo sang krimen and they are using sang logo sang PNP. Kung lang taon mo magluwas nga ma-charge ini sila sang robbery, ma-charge pa ini sila sang usurpation of authority. Kay sa pag-misrepresent sa hanay sang Philippine National Police. At pwede sila makasuhan suno sa payagman sang aton sa Philippine National Police sa Regional Police Office 6 no? O kung sa Police Regional Office 6 sa aton sa mga K5 kay isa man ni saging pamangkot naton didto. Ang mga pulis gali ni kung magbakal sila sa mga permit mag-order sila ni dapat ginapakitaan ni sang ID sa mga nagabaligya. Nga kung may ID sila nga litim mo sang pulis kay ang mga nagabaligya karaga dispose sang uniforme sang pulis sa mga non-PNP personnel sa aton sini nga mga K5 kag pananglitan nga madiskubrihan ka barakpan man pwede man pailan sang kaso sa aton sini nga mga K5 no o galing subong i-search mo lang ni sa online sa Shopee damo nagagwa galing pwede ka naka-order ng mga PA uniform ni sang athletic uniform ni sang sang PNP ining blue nila pwede mo na ma-order online mo
So dire sa mga sa mga baligaan dire sa may kilid Central Market may arain na dira nga dugay na nga baligaan mo lang milita ang Army and Navy bala na nga mga military stores bala. And namin sila nga may nasang regulation kay subject for abuse. Balikan ta lang ang record ni former police officer Juan Liman John Cabrera 80 in just a month sang 2022. Grabing pilang igo nyo. December 10, 2022 may qualified piracy siya dito sa Barangay Botongon, Carles. Pag December 20 involved pagid siya sa robbery sa JNT Express sa Apoloista, Sara. Sang September 23, 2023 na suspect pag siya sa pagpangawat gyapon dira pang-hold up sa Apoloista, Sara. Sa pagkaramodamo sang iya sini nga mga record ni nga wani nagkaradakpan ka ba danlog ni pa sa tugabang ning iya sini nga swertehaw. Hindi ayhan may naga-hold na drama sa kabuyong-buyong mapanilagan mo ang iyang ruta 5th district. Sara, Carles, dira lang sa naga-buyong-buyong bot sa lingon nga ara siya sa iyang comfort zone or sa iya mismo nga nga naandan nga lugar. Kay ti ang pinanguha niya na hindi lang ni lahog-lahog ya minilyon mo. Why say pang-hold up sa mga gulugagmay minilyon. September 26 tintira niya tong babae nga nagapadulong sa bangko to madeposito kwarta. Nako man dira lang sa mismo Apoloista, Sara, Mapa Carles, dira na sa buyong-buyong. So pamangkot sino ang naga-protect sa iya? Kung may ka-protected man kay ti pangayaw sa mo. Nakapangasawa siya taga-Balasan pero tinga nga dira sa laptas ang ramag dia sa kiti may makakilala siya damo kay kung sa pabiya siya dapat correct. Gano da makadamo nakakilala siya. Pamangkot sinong nagapasalig sa iya or sinong naga-protect sa iya. Ang muna gani kay mamo tama ka danlog kag tama ka isog siya magubra sa mga kasubong sini nga mga robbery hold up niyo. Sa aton sini nga mga ka K5 but silingon may connection ni kiti former police nga daan sa una. Naka-build up ni sang connection da amo nang dapat imbisigaran kay gibaloon man sang aton sini nga mga kapulisan. And it was also a challenge to police provincial director Police Colonel Bayani Razalan no. Nga mausisa ini kag mabuligan man ang sulbar ning kaso dira sa may pilar PNP. Duwa na ka provincial director or duwa na bisubong si Police Colonel Bayani Manuel Razalan. Pero sa pwesto sang sa tiyempo pa ni Police Colonel Ronaldo Blanco Palomo as PD naway gini gini samdakpan nga isa ini siya sa mga makahas nga suspect sa pagpang-hold up sa probinsya sang Iloilo considering sa yes nga training man kag network and the connection as former police officer. Sige. Dugangan tani sa aton sini nga mga K5 ang mga detalye kag information sini with the report of the Iloilo Provincial Police Office. Kung anong ila sini nga PD Obrahon no sa aton sini nga mga K5 kay ginakabi ni sila nga mga wanted person sa sang IPPO no sa aton sini nga mga K5 nga involved sa mga robbery hold up mga K5. Sige, sa aton sa linya, kwaonta da sigla report ni K5 Jenny Coyunan, update sa City Health Office matapos kang reklamo, ining mga alukabas ang talaba dito sa may barangay Kamangay kag barangay Hines sa Liganes, no? Sa aton sa mga K5 Jenny sa report. K5 News FM, Kampiyon Report. Sa K5 Ray, K5 Ted, natalana subong nga adlaw no nga mag-inspect ang Sanitation Division ng City Health Office dito sa may barangay Pituon Haro after sang report nga nagpalapot diri sa atong reklamo sa pagpanambak pala ka K5 Ray, K5 Ted sang alukabasang talaba dito sa may duha ka barangay sa Banuasan, Leganés. According to Ma'am Jennifer Avenir, mana-i-check anay nila kung ang mga alukaba ang halin mismo gitman sa may Pituon Haro kag kung ma-confirm nila ka K5 Ray, K5 Ted nga dito halin sa Pituon Haro magapatigayon sila sa meeting sa mga barangay officials kung ano ang mga possible action taken kag isanksyon sa mga food establishments sa K5 Ray, K5 Ted nga nagapanambak sa talaba kay as we know ka K5 Ray, K5 Ted ang hamba niya may mga process ni ang food establishments sa ila pagpanghaboy sa ilang mga food waste sa K5 Ray, K5 Ted. So amo na i-check karon anay sa aton nga sanitary division ni K5 Ray, K5 Ted kay matandaan naton according to Ma'am Jennifer man may mga last year may mga nagabatod man sila nga report same sang sini ang ginobra nila nga ginapatawag
man ang mga officials kag naagrihan man nga hindi na magkaboy asang basura kasi K5 Ray kag K5 TED. Tanawon anay sa sanitary division kung ano to ang pwede nila maobra kag K5 Ray kag K5 TED. Kay sa pagkabalo, according to Ma'am Jennifer, it was supposed to be ang food waste disposal sa mga food establishments sa may city nga dapat mayara sila sa ginasegregate bala ang biodegradable, non-biodegradable kag ang ginabutang na nila sa specific na lugar kag i-pick up kay K5 Ray sang mga ang mga dump trucks ng city tapos may ginahaboy sa kalahunan or may ginahaboy ng specific case lang sa barangay kay K5 TED agud malikawan nga amo na kay maglalak sa ang higko kay syempre hazardous ni mabaho ni makaapekto sa aton nga ikaayong lawas sa K5 TED. So karon i-check nato na liwat kay Ma'am Jennifer kung ano ang update sining inspection nila kay since medyo maulanon ang tiyempo base hindi madayon or ano man ang agrihan sa mga food establishment dito as well as man ang mga barangay officials sa barangay dito Harok kag barangay Hines kag Gamangay ang Leganes Iloilo kag K5 kag K5 TED din ano man ni Ma'am Jennifer nga sa Anson City Health Office wala sila sang may nabaton nga complaint bigikan sa ang mga amuna nga barangay. That's why nga wala man sila idea nga may mga katabo nga amuna gali nga may mga panambak sa Alucabasan Palaba for more than or for 5 years na K5 Ray kag K5 TED. Nagpangabay man ang natundan if ever may mga amuni nga cases nga ma-experiensyahan ang mga taga Iloilo City kag mga nearby towns gilayon nga ipalabot sa ilang opisina agud man nga mahatagan sang gilayon nga solusyon kay K5 Ray kag K5 TED. Sige, importante dra may coordination ng City Health Office para hindi na ni maperwisyuhan man itong mga taga-barangay Kamangay Leganes to ka K5 Jenny. Yes, kay K5 Ray, no? Amo na may coordination meetings na later with the barangay officials as well as man ang General Service Office ng City. Agud nga masolusyonan na ang problema dito sa Alucaba Santa Laba dito sa may Hines kag Kamangay Leganes K5 Ray kag K5 TED. Salamat gid ka K5 Jenny Kauyunan. Sige, K5 Ray, K5 TED, ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX of Mix. Nakakapagananak sa Detox ka pa report. Nagikan sa Iloilo City, ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita. Serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang oras mga ka-K5 alas 8:59 na sa aga. Way nata oras kag tiyempo sa ato sa mga pagpanglagad. Bantayan na lang dugang mga update kag balita karon sa 11 Mbps program kag sa pila ka mga public affairs programs ng K5 News FM Iloilo. Magabulos tang impormasyon sa ikaayong lawas ni Dr. Ramil Itang Uy. Magpamati sa mga health tips kag health information nga dapat ninyo mahibaluan. Ikaw na umikit limutin ang problema. Hihintayin magpahinga sa panaginip kay liligaya. Darating din ang umaga basta tayo magkasama. Laging mayroong umaga kay ganda pagsikat ang araw, may dalang liwanag. Salamat gid Ma'am Maricel Baloro Kasiple, Ma'am Raquel Gubatanga, Ellen Rose Daanoy, na late si Ma'am Ellen Rose. Sa inyo sining pag-upod subong nga aga, Ma'am Zinay Licao Manikan, na nagagamit gid sang D3 Bio. Ma'am Rose Bicbranya Talaron, Ma'am Nadilin Sautong, sa kay Ma'am Bibing Bibian Pagtulunan, and condolence kili sa family ni former Kapitan Joel Gonzales, ang aton sining fans club officer dira sa may Pasig City K5 News FM sa iya sini subong kalisod kag kasubo ang ila sini bilog nga pamilya sa pagtaliwan sang iya sini nga bata. Nagapalabot gid sang simpatiya kag condolence ang bilog nga miyembro sang K5 News FM Iloilo. Maria Alma Pinongkos Aremas nagababati. Good morning.
Sa pangalan sang serbisyo publiko, kami inyong kinanda nalaga din sa kanginan kaupo din sa Tagsa Kaga. Ako si K5 Ray Espeja Umalay. Ted Aujero Francia. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko. Kagkalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita. Kampiyon